Ko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pizza size na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, sila ay Provincial Hospital nakahanda sa pagbaton sang pasyente under investigation sa coronavirus. Closed door meeting sa mga konsehal upod Sibinyas kag Espinido madayon na subong nga adlaw. Padya sa makatudlo kay Michael de Vinagracia, naglabot na sa tunga sa milyon ka pesos. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari naman daw hindi magpati ang pila ka mga senador kay nagasalig yapon kag nagapati sila nga matinlo ini si Department of Information, Communication and Technology Secretary Gringo Hunasan anay kaupod nila sa Senado. Suno sa ila, maayo ang integridad kag track record. Apang, posible basi madayon ang investigasyon angot sa iskandalo sang Intelligence Fund. Kay nagwa sa audit report kasi dalom sang liderato ni Hunasan ang ahensya na kagastos ang 300 milyones para sa intelligence sa baylo nga gamiton para sa communication and technology related projects. Daw hindi magpati ang mga senador. Suno sa ila, masyado katadlong sang record ni Hunasan sang nangin kaupod panila ini sa Senado. Apang, mangod sa pila ka mga reklamo, sa pila ka mga empleyado sa among ahensya, posible magapaidalom sa investigasyon ang Department of Information, Communications and Technology sa dalom ni Tiglicom Gringo Hunasan. Ano ay hanang kabaturan nga may korupsyon nga nagluntad. Kung bala ini matuod o kung hindi, mahibalaan ta ini sa palaabuton nga investigasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Morning anay sa aton mga plantador, duga nga pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom ka bag nga unique complete fertilizer kag 2 ka bag sang urea. GP garantisado kag dalag ko ang puno
dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalagko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag duha bag sa urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamati. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Good morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado. Morning, matugnaw ang huyop sang hangin. Suno sa pag-asa, nagkalatunaw na ang yelo sa Siberia, China, kag iban pa, ti kay ang hangin amihan, kun huypon padulong sa pungsod Pilipinas, makabatya kita sang tuman nga katugnaw, pero delikado, base wala manaton ginapangayo, kabay pa nga hindi pag-updan sang kagaw sang coronavirus. Morning sa liwat, ang aton patrol, bisan matugnaw, padayon nga nagalagulad sa mga merkado diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Ginamonitor na paano ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, of course, sa mga suki. Good morning diri sa Burgos Public Market. Still nagapabilin Action Fred. Ang kung bala ining ang presyo bala sang isda halos maintain ang presyo. Ang iban 2.20. That is why Action Fred ang supply man medyo maninit subong, no? Ang supply sang isda diri sa Burgos sa public market. Pakamaayo na lang nato Action Fred. Kato kita bi presyo bi isang karne Action Fred. Importante man sa aton sining mga kauturan, at least para may baluan nila kung pila subong ang presyo sang nagapanguna nga ati presyo sang baboy, presyo sang baka,
at ikaron sa tulan dala sa unta ni Action Fred. Subong sini Action Fred upunta ang si Jason sa kaisa ni demandar sa beef and pork meat shop, no? Sa sulod mismo sa Burgos Public Market this time. Sir, pila subong ang presyo sa pangkabilugan sa presyo sang baboy? 220 lang gid ang standard ta. Ang standard is 220. Pero kung kutik ginalasa tani ang iya sining spirit subong nga tagpila. The same lang yan. Di same ang ulo dya. Amo man. Oo, diri kita. Presyo subong kang ulo sang baboy. Pila subong? 150 per kilo. 160 per kilo ulo na ha? Ulo. Oo, ang tiil. Amo man ang ulo, until Ang tiil amo man. Ati mayon kung mapakal ko yabi turutulaan putangan ta sa baw pang sa baw lang yabi. 150 lang. 150 pwede na. Turutulaan baw mayon ni Action Fred. Kampiyon isa. Kay 150 lang man gali. Pwede na gid. Anyway, Action Fred, hindi lang niya. Action Alvin. Action Fred. Baliw gabi pamangkot, pilang presyo sang atay, pilang presyo sang mga tinae na ginahimo dinuguan kag mga kasudlan. Ayos, diri kita kay Jason. By the way, pila subong ang presyo sang tinai kung may mukha dinuguan at mga kasudlan pila subong. 80 lang 80 ang per kilo. per kilo. Kasudlan na ni upod na. Ang dugo ya pama na. Libre na na. Libre. Libre subong Action Fred, no? Ang kuaning kasudlan. Action Alvin. Yes, sir. Naton kamusta ni blang dagko nga tulaan ginahimo ang lawas blang ginahimo sang mga linaga kag iban pa pila subong inay ginalagari bala. Oh, may ginalagari diri mo kag ginano man ginalagari tay kansi may mo tay kansi. Oo, kung kansi abe. O bulalo kampiyon pila ka subong. 250 lang. 50 unod ni. Oo. Okay, pangkansi, okay, Action Fred, ginalagari ni, may mga unod pa ni kagtulan, amo ning kansi, oo, sa kay Art, tila mo ni Action Fred mo. Anyway, ang kansi ta, kung kalansihon ta, 250 ang, Per kilo, 250. pero ang unod sang baka, 280 unod. 280, oo. Puro na unod. Okay, puro lang ni siya unod, Action Fred. Ang para siya. Ang paras. Para sa baka, 170. 170. Puro may unod sa. Ati kampiyon Action Fred, no? Para siya may unod, pero may ang kanya, lalagaon kinsa. 250. 250 Action Fred, barato subong. Basi karon makalabay kali ang imo paborito diri daan Action Fred para lagari ko na daan ang pwede mo kansi, no? Pamangkot tabi siya kung gabaligya karni kanding. May kanding ka mo, baligya ka mo kanding. Kita ada kanding dahil sa piat. Sa Piak Action Fed, ang biyara man sa baligya diri, pero sa Piak Action Fed, ang kanding, no? Pag diri Action Fed, kay kakatama ang kuwan mo, ang mga baboy, subong man sang karne, sang baka, at kampiyon ni siya para sa aton sining mga kauturan. Sa ilo kita na ya, from isda, pagkanto kita naman sa kuwan naman, sa halin sa isda, kanto kita sa karne. So, parang syempre, no, muli ang nagapanguna nga presyo sa karne diri sa Burgos sa public market. Gikan niya kay sa grupo ni Sunny Demandar. Salamat, Jason. No? So, muli nga pinaka-latest situation diri sa Burgos public market. Ang kaksyon nyo, Action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:57. Hindi ka mo magkadlo ka. Ang African Swine Fever ato pa lang sa Davao kag iban pagid nga mga probinsya. Subong may mga checkpoint na. Wala na gila pasulod dihamak sa mga baboy na ang may African Swine Fever. Amo na ginapamatay ini sila. Amo nang pila dito ka mga negosyante sa baboy daw ginakulbaan bagod nagsarurot sini ang baklanay. Wala nagabakal baboy bangod sa kahadlok sa report nga daw linibo ka mga baboy na ang may African Swine Fever. Kabay pa nga hindi ini magdangat dire sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Komportable matinlo
ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Ang importante, makabakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasahi isang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Dito sa Amerika, kagaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sangasang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, sila ay Provincial Hospital, nakahanda na kuno sa pagbaton sa mga pasyente under investigation sa coronavirus. Balita Kapitolyo. Detalye sini, pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
Ginumpisahan na sa nga gobyerno provincial ang pag-asikaso angot sa plano nga pagpahamtang sa isolation facility kon isolation room sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa surad sang Silay Negros Occidental sa paggalansar sang kapihan sa Kapitolyo nga programa sa Governor's Office sa kahapon. Ginasiling ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga handa na ang among balulungan sa pagbaton sa sinuman nga pasyente nga ginaimbestigahan may kaangtanan sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Nga baluan nga isa lamang una ang hospital nga ginadalan sang sining mga patients under investigation sa NCOV nga amo ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ini man na rason kun nga nga may pagsalangisag nga natabo sa figure sa kon kadabuon sang mga pasyente nga ginaimbestigahan sang sini nga virus. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Malas Gudabaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Oy, kamusta kamo dira? Kabakal na kamo habon? Puro-puro kag hindi makahalit sa panit? Habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon 100% natural. Santon Plus Herba nga habon. May antibiotic kapang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, oy, epektibo ini. Batok sa makatol-katol, arikis, punggod, alapap, ringworm, kaspa, kag baho sa lawas. Kag iban pa nga problema sa inyo panit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Mabakal na sa mga butika. Gusto nyo magpino ang kotes ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 28-31. Una nga bula, resulta, 28 kag 31. Second draw, kadua nga bula, 24-4. Ikadua nga bula, resulta, 24 kag 4. Third draw, ikatatlo nga bula, 20-35. Ikatatlo nga bula, resulta, 20 kag 35. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Nagaproblema kita sining binaklanay sa gumay, pero ang sabat sini simple lang, dakon yung inyo produksyon. Kinalan ang produksyon dako, gamit kamo, unit complete fertilizer, pinasay ini nga abono, may nitrogen para patambok,
phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang Unique Complete Fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka Unique Complete Fertilizer kag 1 ka sulpato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Ang Unique Complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique Complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na ibalita ang report sa aton patrol. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog na probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalaga ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ining duha ka mga lalaki matapos na tiruhan sa Gargato, Banwasang Hinigaran, mga alas 9 antak na kagabi. Ini sila ang gingkilala kanday Rene Mipala, 55 anyos, nagapuyo man sa Gargato, Banwasang Hinigaran. Ini siya ang nakaangkon sang pilas sa tuga sa paglutang sa iya siningatian samtang napilasan man kag nalutangan man ang iya sininga upod nga si Edmar Monteberhin, 25 anyos, nagapuyo sa Candomaraw sa Hinigaran. Nakaangkon ini si Monteberhin sang pilas sa iya sininga paa. Sa record sa Regional Hospital ining duha action pred ang natiruhan sang wala makilala nga suspek ay ang natabo diri suno sa ila nagapadulong ini sa balay ni Rene kagagin pamangkot kung ano kung tani ang ila sininga tuyo. Apang nakibot na laman ng ining duha action pred sa ginali na lang ang ginluthang gamit ining 12 gauge shotgun. Sa dugang pagid nga balita sa Regional Hospital, ginabulong man ining 22 anyos nga lalaki nga gingkilala kay Arnold Halanduon. Nagapuyo ni siya sa barangay Matabang sa syudad sang Talisay. Kaya matapos nga na aksidente sa ginhalaran sila ay alas 8:30 kagabi. Ini siya ang nakaangkon sa nga pilas sa iya sininga ulo kung may head injury. May pilas man sa iya sininga kamot kag tuhod. Sa record sa Regional Hospital, ining biktima action Fred sakay sa iya sininga motorsiklo sang aksidente naman nga ginabungguan sang isa ka pick-up along the highway sang barangay Ginhalaran sa amo nga syudad. Sa dugang pagid nga balita sa Banwa naman sang La Castellana na aksidente man ining si Roland Antulo, 30 anyos, kag nagatiner ini siya o nagapuyo sa barangay Linuthangan sa syudad sang Canlaon, Negros Oriental, pero natabong insidente action Fred kahapon nga adlaw sa Kabakungan, Banwa sang La Castellana. Ini siya ang nakaangkon sa pila sa iya sininga guya, subong man sa iya sininga ulo kag tiil. Ang inibiktima action Fred, gadalaman siya sang iya sininga single nga motorsiklo. Sang aksidente man nga nabungguan sang tricycle along the highway sang Kabakungan, Banwa sang La Castellana. Para action Fred, amo ni ang balita sa patrol sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid magkalipat ang Santone Plus Herbal Capsule kagang Mighty C. Isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Uy, subong nga adlaw, no? Ang examination sa pila ka mga bulutuan, ba timing gid. Sa mga ginikanan, aber paimna ng inyo kabataan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Namin ni siya,
ay gaabre ang memorya sa kabataan. Kung makainom sila sini sang Dr. Alfreds, daw wala sila ginatuyo, wala ginakapoy, daw gapagsik pirmi, always on the go. So, ang Dr. Alfred's Green Coffee, maayo gini para sa sulod sa pamilya. Alin sa tigulang, ginikanan, kabataan, pwedeng-pwede gid. Pwede sa mga estudyante nga, hindi ka mo magkadlok. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic kag non-addictive nga kape. So, pwede gid sa kabataan. Sa panahon nga may ara sang examination, aber, paimna sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal nyo ini sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chersan Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sang madamo nga herba. Iniblang matugnaw nga panahon, ang iba naton nga may edad-edad na gapalanakit ng kalutalutahan, maayo ibanyos ini, ang Santon Plus Herbal Oil. Sakit yan, sakit puson, butod yan sa kabataan. Bangod sang sobra nga katugnaw, dulot sang hangin amihan, kinahanglan may ara kita preparasyon sa sulod sang puluyan, bakal kamo. Santon Plus Herbal Oil. Mapustlan ninyo ini sa tion sang pagkinahanglan kag emergency. Ang Santon Plus Herbal Oil, mabakal na.
pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 30 milyones, 30 million. Kombinasyon in any order, 52, 47, 34, 24, 8, 13. Resulta sang 655, 52, 47, 34, 24, 8 kag 13. Sa ilo kita 645, ang jackpot 30 milyones, 30 million. Kombinasyon in any order, 22, 1, 13, 34, 43, 17. Resulta sang 645, 22, 1, 13, 34, 43 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na, Santon Plus Herbal Capsule. Paano ini gamiton? Ini siya gamiton ninyo kung may magtubo nga mga bukol sa inyo kalawasan. Kaysa una, ini mga goiter ning gatubo sa liog bla, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Ginapaoperahan ini. Ang pag-opera, no question, maayo man. O galing, may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, ginatunaw yalang ang mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. So, kung may bukol, magtubo, hindi pagpadugaya. Base mangin malignan pa na. Mas temprano, tunawa paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1, batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Balita naton sa City Hall, closed door meeting kuno sang mga konsyal upod si Binyas kag Espinido madayon na subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong action, Fred, dayon na subong nga adlaw ang closed door meeting sa mga miyembro sang Sangguniang Panglungsod. Upod si Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas kag City Drug Enforcement Head Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Pagatalakaran action, Fred, sa closed door meeting ang peace and order situation sang Bacolod City basiman sa damnaglang ginaprobahan nga resolusyon sang konseho. Kay madamdaman action, Fred, ang meeting ang una nga gina-schedule last week pero wala ini madayon kasunod nga may conflict sa schedule ni Espinido. Ginpayag ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran kahapon nga adlaw nga mangin sentro sa ilang nga pagsapol sa isa ka hotel sa Bacolod ang issue sang illegal nga droga kag ang mga nagkalamatay nga ginaligar konektado sa illegal nga droga. The focus is illegal drugs. Lamok ng kalatumba unsolved.
Nabatian si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Start your day right mga kaaksyon. Pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Bangod mayara ini sang brushy mushroom extract, mangosteen fruit extract plus vitamin D3. Kada aga mga kaaksyon, ugaliun nato ng pag-inom sang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. May tisi ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya ang gamito nato para magbakod ang aton lawas. Mabato kita sa anuman nga pagsulusaylo kolokambyo sag panahon. Kung kaysa gainit gulpi la matugnaw, ti kung hindi mabakod ang imo immune system. Kung hindi mabakod ang imo lawas, dali katapikan balatian, hilana, chipon, ubo, trangkaso, allergy, kag iban pa nga pamalatian. Kinanglan preparahan ta ang pagkulokambyo sang panahon. Mag-Mighty C kita ang alkaline nga vitamin C nga nagahatag proteksyon sa aton lawas, ginapabakod niya ang aton immune system nga mabato sa anuman nga sahi sang panahon. Mas mabaskog pagid kung ang Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule, kay wala di gabulag ang duha, gaopod pirmi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Rekta kita. Padya sa makatudlo kay Michael D. Binagracia naglabot na sa tunga sa milyon. Detalye sini. Upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. May ag-aksyon na Fred ginpalayag diri ni Police Colonel Romeo Baleros, ang Director sang Negros Occidental Police Provincial Office, na nagdangat da sa tunga sa milyon ang padya sa konsin uman ang makatudlo kundi nagapanago si Michael D. Binagracia sa syudad sang Silay Action Fred. Ini matapos nga nagpalayag si Silay City Mayor Mark Gules nga maghatag siya sang 300,000 kung sino ang makapanugid abi nga makabulig para madakpan ining si D. Binagracia sa amo iyang lugar. Una diri si Baleros nagtanyag sang 200, so plus 300, 500,000 tanan action Fred. Naibalan nganing si D. Binagracia Action Fred ginakabig ining isa lang sa pila ka mga drug groups diri sa Negros Occidental nga amo iya ang nagasupply sa mga illegal nga droga nga nagakadakpan man sa katapo sang kapulisan. Yes, Mayor Mark Goles, he committed 300,000 for D. Binagracia. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nga report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mabalik kami pagkatapos sa mga ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred nga pangatubang karon sa nga kaso pagsupag sa PD 1602 ining tatlo ka mga nakalalakinan matapos gindakop kagabi sa Purok San Sebastian Barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Akto Action Fred nga naga-engage sa illegal nga panahor. Ang mga suspect kilala kay Emil Madrid, 32 anyos. Nag-apuyo ni siya sa ACU Barangay Sumag, Rafi Cantilla 19 kag Rod June Gonzales, 27 anyos, nag-apuyo ang ining duha sa San Sebastian, Barangay Sumag. Diin sunod diri kay Police Lieutenant Junito diin sunod sa iya nga naaktuhan sang mga intel operative sabi led by Gary Sison, led by Police Staff Sergeant Gary Sison na nagahampang sang Cara Cruz o Kuntumbo, Kanday Madrid, Cantilla kag Gonzales sa kilid mismo sa nga dalan along Purok San Sebastian sa amuman nga barangay, rason nga ila sini nga gindakop. No, nakuha diri Action Fred sa mga suspect ining tatlo ka pisoson silbing Q-coin kag ining 140 pesos bilang bet money. Action Alvin. Yes, sir. Palihog gabi pamangkot na nga simana sa aton kapulisan. Kung magambal ka illegal gambling, number 1, dakpon lang tumbo. Ikadua, bugoy. Ikatatlo, ining Cara Cross. Ganyan mo, panawags ni. Pagkatapos, pamangkot kon bala, ining madyong, bulang, kag bala may mga high-alay pa nga naga-operate dire sa Bacolod. Yes, Action Fred. Kuhaon tagid kagamon ang pinaka-importante man sa tanan, no? So, napamatian man tong istorya ta kapon, dumduman mo to kapon, kundi wala bypass. Wala illegal nga sugal. Kunti kapon, sinisang polis wala. Ati mo tayo, kagmandakaw. Subong Action Fred, ginaresto man gani kagabi Action Fred, iling duha ka mga babae. Paagi man sa bypass operation, gagin patigayon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 3, dara sa area sang Purok Kawayanan, Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Banago naman? Banago naman. Hindi ba lang nga daw na mulong-pulong at si Espinido? Oo. Ibalik naman, babae pa. Babae pa, duha pa ka mga babae. By the way, nagpamulong-pulong si Espinido kahapon. Nagpamulong-pulong man sila dito kahapon Action Fred sa Barangay Dos. Kag barangay upod si CD bala. Sa aton City Director, Colonel Viñas, kag si Espinido sa Barangay 2 naman Action Fred. Kunti nagligat to Banago. Subong Barangay 2. But anyway, padayon tali Action Fred. Iling duha ka mga babae nga nagkadadakpan, amo kanday Jenilyn de los Reyes. 31 anyos, nagapuyo ni siya sa Talisay pero naga-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga, sang illegal nga droga sa Barangay Banago. Nadakpan man ang upod sini nga si Wilma May Singkwa, 35 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Kawayanan sa Barangay Banago. Now, sunod diri kay Lieutenant Colonel Levy Pangge, amo ni ang aton sining DCDA o Deputy City Director for Administration kag karon concurrent nga station commander sa police station number 3 nga naaktuhan sa mga pulis ining duha ka mga babae nga nagbaligya sang suspected shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno police posture buyer. Now na-recover diri Action Fred ining tatlo ka elongated plastic sachet sang suspected shabu nga ini nagabalor sang 10,000 ka pesos. Dugang pagid Action Fred nga balita sa Station 6 naman, no? Saman ka wanted sang kasuguan ang ginserbihan sa mandamiento di aresto. Ining suspect ging kilala kay Ronald Habacon. Nagapuyo ni siya sa barangay Singkang Airport pero diin inisya Action Fred ang ginserbihan sang mandamiento di aresto paagi man sa warrant of arrest nga pagwa o kon ginisyo
ni Judge Francisco Pondos ang MTCC ang MTCC Judge sa Branch 4 sa siyudad sang Bacolod. For Action Fred, no? Muni ang mga balita sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Namulong-pulong si Espinidoto sa Barangay Banago. Nagbalik, baligyan ay babae na. Nagbulos ang babae, baligya siya mo. Tinamulong-pulong naman sa Barangay 2, number 1 ng Barangay 2 kag Barangay Banago, kung baligyan ay siya mo ang paghahambalan. Puwerte, no? May pila pa di ka mga barangay nga sige gyapon duso. Tilang taon tay, karon nga adlaw pamatian tabi kon ano ang hambalan sa closed door meeting upod man sa aton sining hipi sa kapulisan kay Espinido. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
First Portion. Action Reports, Second Portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita e Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,